kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon na welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga daw Biyernes na kita Nobyembre 25 tuig 2022. Action Hotline. Liwat na naman kita nga nagabi-abi sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga morning nagamonitor pagi sa ilang mga transistor radio. Good morning sa inyo. Kuto malabutan sa aton sining nga broadcast diri sa bilog nga riyon sa isa dira sa taga Panay no sa taga probinsya kag syudad sang Iloilo, Guimaras area, even diri sa Negros Oriental. Good morning sa inyo. Action Hotline. At the same time sa mga monitor malaton nga magka-aksyon via online no sa Facebook kag YouTube. Salamat gid sa inyo sinipadayon man nga pag monitor kapag suporta. Nami pagid magluwas sa inyo pagtutok karon nga morning. Nami pagid kung inyo ma-share kag malike ang aton sining nga program, agod nga damo pagid kita ang malabutan. Action Hotline. Rami-ramihon talang portik damo balita to today no nga inog follow up kag tutukan diri sa Biyernes nga presentation sa inyo panatuntunan. Action Hotline. Sa kinandal, action art tayo hupon checking in until 9:30 in the morning. No, karon yang Biyernes na Biyernes. Katapusan, by the way, ini nga Biyernes. Hindi ka mo magkalipata. Last Friday today, November 25, 30 kaadlaw na lang nabilin antes ang Christmas Day. 37 kaadlaw man ang nabilin antes naton sugalawan ng pagsulod sang tuig 2023. Action Hotline. Dasig na lang, no? May nadlaw daw ginahunos lang ba? No, amo na kadasig sang tiempo kag magapaalam naman ang tuig 2022. Action Hotline. Anong mga dalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga morning diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Action Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Patuan tayo na short while ang patrol dira sa area sa Barangay Banago. Hibalaon naton sa live report ni Aksyon Eden Abuso ang sitwasyon sa mga nasunugan dira sa area sa Barangay Banago. Galing kay si Kapitan kuno daw agwa pa pero unahon ko lang siya kay parang nga pagbalik ta karon di ko malang-alang kay kabalogi ko puno-puno tas buong daan, no? Dugay nga daan to makuha naman mo maluto naman si Aksyon Elri ti kabudlaing dan ni siya iya kinanglan pag alas 9 karon maluto ni siya dayon mo. Action Hotline. I-check nato ang sitwasyon sang mga residente nga nasunugan dira sa area sa Barangay Banago. Ang alkalde kagabi mismo ang nagpadulong dira sa lugar. Maibulig naman nga nahatag, pasalamat kita nga at least wala iya sang individual o kun persona nga nahalitan sa amo nga sunog. Action Hotline. Bulig financial sigurado ina nga ihatag, no? As to the amount amo nang i-check ta, no? Pilagid bala ang total number sang mga houses o kung puluyan ang partially destroyed or totally partially damaged or totally destroyed, di ba loon ta na? Action Hotline. I-check ta ang patrol dugay-dugay kay subong makadto ang patrol sa site, checkeron ta na sa ila lugar kung ano ang status. Kay kalabanan nga butang temporaryo sa nagaserving at dira sila anay subong nag-evacuate. Ti kalabanan subong nagpalauli pa to sila lugar, no, sa may dokitahanon dira sa Banago. No, grabe ang sunog. Amo na siling nila may pamalabayan kasing kawatan o magyan ka kawatan mo. Ang alit sang kawatan niya binlan ka pa. Sunog ya tanan nga pwede lamunon sang kalayo, goodbye ginaya. Action Hotline. Ano pa ginang pinakamadalag ko nga mabalita nga atong tutukan karon niya nga morning ang pagsunod sa gihapon sa Aksyon Radio Bacolod. Sining isa ka
balita man nga diri nagumpisa actually ining parte sa ginaligar kaso nga abduksyon nga dira nagumpisa ang istorya sa area sang Talisay City, Negros Occidental. Anong pinaka-latest? May mga resulta na ba sa investigation sang otoridad? Manumduman nga isa ka 23 anyos ang nag-aligar. Ngayon siya ang nakaluwas sa patod nga katalagman matapos nga kuntani tuyo nga patyon kagigalubong sa isa ka buho nga dito siya gindalasang hindi magnubo sa 8 ka mga armado nga magkalalakinan pero di buenas nga ini ang nakapalagyo. Pero magluwas sa una nga tagreklamo kag sa iya sini live-in partner o kung iya sini nobya nga ginbilin sa barangay Kabog. May nagdugang pa sa sining ginabuligan karon ni Vice Mayor Villaflor sa Moises Padilla. Matapos nagdangop sa iya ang isa pagid ka minor de edad nga may ara man nga nabaton nga mga pamahog sa iya kabuhi. Anong madalom no nga sitwasyon kag rason sa sining nagakalanabo dira sa Moises Padilla? Sino bala? No, ini mga tawo nga posible may kaakig kung dumot hindi lamang sa una nga nangin biktima sang abduction kundi pati na sining minor de edad nga ginapahog o kung may threat sa iya kabuhi. Ang investigation sa mga otoridad o kapulisan tutukan karon dugay-dugay ang update sila no sa investigation. Number 1, Moises Padilla. Number 2, Talisay City PNP. Masubo-subo man no ining natabo sa duwa ka intel operatives sang Philippine Army matapos gani sila ang mga nagkalamatay sa ambos napatay sa ambus nga nagluntad dira sa syudad sang Sipalay, partikular na sa sitio Kambugiot. Ang Kambugiot ni permi ko na da sing una nagkalabay kapin pagid ko magpadulong ka sa Sipalay City. Ang duwa ka mga intel operatives nga nagahimo sang o nagapatigayon sang ila sining trabaho at nakalabay sa lugar da no ginpaarakan sang lutang wala gid makasalbar na. Anong latest sining update tutukan dugay-dugay mga kaaksyon kay Ariho? May ari nga ginapagwa ang Armando Sumayang Junior Command, New People's Army Southwest Guerrilla Front ESGC NPA bilang advisory. No, nagpagwa ini sila sang confirmation nga ila gid man tropa or unit ang nag-ambush sa duwa ka mga active members sang 47th Infantry Battalion Elements kahapon sa sitio Kambugiot, Barangay Kamindangan, Sipalay City. Tiari ginako na sang NPA ho nga ila gid man tropa ang nagpatigayon sang pagpang-ambush. Ug ang madetalye siya nagkaroon dugay-dugay tutukan diriha sa inyo palatuntunan action hotline. Ano pagid? Ano tabo na iya sa city engineer sang Himamaylan ho? Nga lutang man sang riding in tandem suspect. Galing kay Mayo gani nakasalbar ni siya ho kay naigo lang stiil niya. Oy, nano ini man. Nano ang madalom nga motibo sining krimen. Tutukan sa investigation sang kapulisan. Daw lapit na lang Christmas doon nagdamo pa yung mga insidente kag krimen nga nagluluntad diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Alas 8:17 na Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang anay ha. Standby ka mo sa pila ka mga update pero ari na sa aton nga linya ang patrol. Unahon ko ni ang pagcheckyan nila dira sa lugar sa area sa Banago agot sa nagluntad nga sunog. Kumusta untang sitwasyon sa mga residente dira nga naapektuhan. Let's have action. Eden Abuso direktamente sa lugar
sa area sa Banago. Action Eden, good morning, please come in. Good morning, Action Art. Kag sa tanan naton, yung mga ka-action, no, live kita dire sa may Purok Mahimulaton, Barangay Banago, kundi lunsad ang sunog kagapon Action Art nga kadamo bisang naapektuhan actually ng Bali ano na siya ang sunog mahimulaton o kung kitahanon? Ano kay kap ano nga Purok? Kitahanon. Kitahanon. Kitahanon bye-bye. Pero ti subong temporarily ara sila sa may multipurpose hall. Oo, dira na sa building may mulaton sa silang Mahimulatan. tuto na area. Oo, correct Aligin. Action Art. Pero ari kita subong sa may area gid sang nasunugan lapit is bye-bye. Kay actually makita mo na sa ton live medyo buron lang gid kido layo na kami di sa lugar. Pero ari di mga pumuluyo kag mga residente kay ila pag ina-check kon basit may mga mapuslan pa di sila sa ila sini nga mga panimalay Action Art. Kay siyempre sino bala nagalaom sang sunog o sino bala nagapaabot sa sunog ting iban to gani halin kita to sa may evacuation center ng damo patuga problema kundi sila makuha sa ila sini nga mga bayo kay wala gid ang iban sa may nakuha man halin sa ila sini nga balay pero karon nga kopod naton si Kapitan mismo Ricky Mijares ng Barangay Banago mga kita sang update Action Art angot man sa sining sunog nga nagluntad. Kap, good morning sa Radyo Bacolod. Kap, noong may nakita ko no kagina nakabutang sa dingding to bala pila na gid ka families ang ara to subong sa multipurpose building. Actually no ang aton nga Action Art may maga. May ngaga kap, may ngaga. Ag may maga man sa nagapabalati sa Action Radio. Action Art no ari pa din subong sa area no kay kagabi pa ni ang amon nga kay ang Bureau of Fire ang ilay ang nagilista siyam ang totally apat ang partially so base sa ako niya nga sa barangay ang opusang DSWD ang ako niya subong na lista kay mga gagmay bi Action Art nga mga balay bisan di bala makita ka Bureau of Fire ang akong nga lista gid 12 ang totally duwa ang partially sa ari di subong direng area sa nasunugan gid. Okay. Action Art no tisubong ato sila sa multipurpose center ta nga ginahimo man evacuation kag waya problema ang bumuluyo nga ara da nag-evacuate kay maakomodar niya sa tanan sang barangay bahin sa ila pagkaon no labi na gid ang ila kabataan di nga ginagatas di siyang inigin provide ta aga pa ang ila ding 8 ka kabataan nga gina gatas ginatagan ta di gatas kag ang ila pagkaon Action Art no interest nga hindi sila kasaylo sa ila area Okay. sa evacuation center ang amon dahil nga pagkaon sa ila wala problema i-akomoda ron ginena sila namon. Very good, very good. Pero ti ang city may separate man na through DSSD nga financial assistance nga ihatag sa ilada sa mga nahalitan ni. Pero anong plano sinakap makabalik na sila sa lugar nila da nga nagkalasunog? Mabalik ni sila Action Art no kay actually no ako bilang barangay kapitan hindi mo ko magsugot nga ang barangay hindi ini kabulig sila matag magkuti financial assistance sila kag way labot sa DSWD nga yatag ang barangay mismo ya maatag kag labi na gid ang ila di nga mga pagkaon i-akomodar gid anay namon tanan. Aha. So for the meantime dira lang sila anay sa temporaryong naging shelter kung dira sila tatapon no dira lang sila anay sa mga tiner. Action Art kay kadako man yung building alog man gani sila kag wala ni sila problema kay may mga electric fan man tanan na tubig CR well provided, okay. Provided na ng barangay. Pero ano kap ang kwan man nakahatag si imong report na ang Bureau of Fire Protection ano gid gintunaan sining sunog man? Ati Action Art no na interview ko gid na ang ginalinan nga balay kay ining balay ining CGD wala man gani sa suga king lang gani ni ginagamit. Oo. Daw dra ang nakita ang focus daw siya basic king kibla kay way isa one mo way naman ni sa kuryente mo. Okay.
Oo, todo ilang taon ang investigasyon din ka Bureau para kaya iti nga ako ni ginambal nga ako maling nga aktual nga ari ko din nga ginalantaw ko ang tabo kang mga epektado. Kuti Aha. ang opisyal aragi sa Bureau of Fire. Okay. Kung ano di kay may gadugang pa aksyonan mong minamlang balay nga gamay na hindi makita may gadugang pa. Sa listahan, bali nag-add-on sila kay ti kumo ko ng balay mo gamay do hindi pa dayon madali lista da guro eh. Oh, correct aksyonan, correct. Tama na ang ginambal mo. May gadugang pa. Aha. So, sa barangay nga part mga more or less mga pila ning mahatag naton nga bulig financial sila kap. Aksyonan ko kung ng taon ko sa barangay council, kaya kung anong masarangan sa barangay council, siguro aksyonan tiyo na nga buligan natin sila kay Big Christmas, kung ano lang pinakadako nga yatag sa barangay council, amo nang yatag ko. Wow, sos, very good, no? Salamat gid sa imo dira nga pagsuporta sa pumuluyo. Amo ning masubotod nga Christmas kuno ay kay puluyan mo. Aksyonan na panawasan. Yes sir, please. Sa tunda nga mga utod nga may sobra may sumusobra o kung pwede mabuligan naton ng aton mga utod kay ti bandi action at almost ilang pagkamutang sunog mga banyo bisti nila no. Ubos gid tinara tadataning nga bulanon nga kasing-kasing kaga action at meeting kami ni upod sa mga mga nagasunugan ni nga gusto na tani nila makabalik man sa ilang puluyan kay Christmas na. Okay. Kay production kagamay man lang ni napangayon nila tani mo. Sin man lang kag kawayan amo mo lang na ang ila kay makabalik na sila. Okay. So kung may ara gid man mga sarang o kung makabulig dira sa ila may mag-dolar mas prefer nila sir mga galamiton para sa pagpatukod liwat sing ila puluyan. Oh, correct. No, mas prefer lang kung mayatag na sila di makakawayan, pulo pagawayan, mas namin na at least may gamiton dayon. I Para see. na kami sa barangay sa pag-receive sila sa ilang nga bulig, kag mangayon na kami number nila, kag hala nila kay amon man ina sila naapon pasalamatan kung ina sila makabulig sa aton din nga mga utod nga sunugat. Sige sir kay will help sa imo dira nga campaign kung may ara man dira nga luyag mag-amot no bulig sa taga barangay Banagong nga na sunugan pwede nyo man mag-course through ipaagi diri sa Aksyon Radio kay idulong na namon kay Kap Miharis didto lugar. Sige, aksyonan mo pasalamat gusto mo nga mabuligan mo din amon mga utod nga naga-suffer sa mga problema. Sige Kap, salamat gisa tempo kag sa pag-akto mo dira sa problema sing imo mga pumuluyo kapin pagid sa mga nasunugan. Salamat Kap, halong gid permi. Kag aksyon na yan bal ko lang da sa nasunugan hindi ka mo papalaka sa inyo pagkaon kaya arada anytime wala problema ang pagkaon ninyo. Wow. Pamao pa niya gapan wala problema kay subukan ni aksyon aton aga luto kami to manok lang nga sinabawan ni Dok. Wow, very good. Pero gibutangan ko pa aksyon na tanglad daw namin ano. Baw namit na ipakaulan na lang na dayon si Aksyon Edin da. Ate sige salamat. Hindi Salamat. Ikaw na lang bahala kay Aksyon Edin ya kay ara naman da siya. Sige, pangapihan ko lang sa aksyon. Correct. Sige, Thank you, Kap, salamat aksyon at nabuhay. halong. Sige. Aksyon Eden, okay ng kape mo da. art mo. Grabe, no? Pero Tuod Christmas ka laan subong mo, ti ko nasunugan, kakabudlay niya pag silibrar kang ara, kada karon halimbawa kung di ka pakabalik sa balay mo. amo ginang kasubo di action art kag ti syempre makita mo lang sitwasyon sa mga kauturan naton nga ara to sa may multi-purpose building kasubo kit kikadamo sa mga kabataan ti for Ang sure multi-purpose nila, muna sa may mahimulaton, inang color orange. yes amo na siya action art. Nga babaw dalom, no? Oo, babaw dalom ti kalapag gid sila gani ga Gutok? halog. Halog. Oo. Bali sa dalom silang iban sa babaw. Sa babaw sila tanan action art. Sa babaw na lang sa babaw, kiti kadako man eh. sa babaw enclosed action art kag ang sa dalom open area gid bala. Open, correct. Oo, usually ang gagawi ara sa kwan sa may dalom, dira sila galuto, dira sila ga kwan, gahimo sa mga hilimuson kiti ara man ang mga from barangay
nga mga workers action art nga nagabulig mismo kay para kuha ni makahapos para sa apan sini nga mga kautura ang paghulag man to kag tigaling kay ti amula na action art wala isa sa sad reality kati kung imagine nun action art halin to sa may multi-purpose building layo pangilakat ko hasta pakadto di sa site kaya rin ni sila daayon sa higad baybay. So bali ang inang kitahanon halin sa mahimulaton dira malakat ka pa na pabaybay na nga direksyon di ka na mag taboks dalan. Hindi na action art pasulod Oh. na lang yun mismo ugaling kaya mo to gani may tour guide ko di kaginang bata ang isa sa ginlibugan sang ulo kung diin nagsulod ang fire truck kay grabe action art kagamay sang dalan bala. So bali masigin sulusugpon lang nila ang host siguro. Tiyan mo ginang natabo action art kay Okay. from the site kalayo pag iti sang pwede nga mapunduhan sang fire truck. Ahay. Although duha man sa kalagyan pwede di sila kaagi sa may multi-purpose building pero layo na gid gid pamangkot Aha. mayari man di sa pila side sa tuo nga side medyo lapit-lapit sa site pero tito sa main road na lang gid sila makaagi kag ti kinanlan sugpon-sugpon gid ang host pakadto di reaction art kag ti kadamo daan sang mga ano pa bala kumbaga ti Alas 8:29 now balikan naton si Aksyon Eden Abuso live dira sa may area sa din nagluntad din ang sunog sa kitahanon. Alo? timing paglabay ko may nagiluma pero amo na as I Abi ko mentioned online na action tong art. tao gasiling gahilo. As I mentioned, action art na titungod man bala sa kapigadon, syempre kung box type ang balay, may extension bala. Di mo nang kapagutok pagit sa dalan. Di kabudlay di action art sa ila sitwasyon. Kaya mo na una sang alakat to di pakat di sa site. Amo ginang una nga ginpaminsar ko kung paano kadto sa site ang mga bombero. Bombero? Oo, grabe gid ya kabudlay action art kani kay Why gid ya dalan no hindi gid ya kasulod ya ang fire truck no? Hindi gid ya action art. Sus. Hindi gid ya kasulod. That's why nga pila di ayhan guro kasugpon-sugpon sang host ang ilang agin himo para lang maka May ara na bala proceed sa may dito area. Banago, hindi lang ko kabalo kung dra na sa nga area. Nga may ara na sila lang nga daan Aksyon Eden nga daw linya sang tubong gin-set up sa mga purok nila da. Do wala nalipat na mamangkot kay Oo, kay daw na set up na lang nga Kapitan. daan na kuning kaso may sunog. Ya daw ihansak lang sa taga Bureau of Fire. Nga dito na lang sugpunan sa punta. Do mo na lang do may amo na sila singulan ang proyekto mo. Pero daw so far diri nga area Daw ay na wala dahil guro pa ya. daw wala ta di may nakita kay ang dalan yan subong ka dinanaw pa ko kay amo maning pangagyan kagapon sang kwan sang host. Okay. Ang tapos do ang area di action art do kada wala mo gid ka kabataan gid di ba ma-identify mo ba action art mo pag sulod mo bala sa lugar makita mo kada wala mo gid ka kabataan sa diring area ti grabe din sala-sala nila guro kagapon sang nagluntad man ang sunog pero good thing amo lang ni saman sa nami action art kay sa ulunhan lang gawa ari ni ang multi-purpose nga hindi na pala mapalayo pa pala ang mga pumuluyo sa ila sini nga mga nasunog di nga panimalay kay subong makita mo to action art ara to sila ahay naga pang-ukay to sila sang pwede pa nila mapuslan nga mga kagamitan kay so far may to action art mo sa multi-purpose building may nakabutang ko number of families kung pila may Manila paper Ang number of families di sa ginsend mo silang ganin ni Kap ni posible madugangan pa nimo. Yes, so action art. Kay may nagadugang kay kuno mo kay ang una to gani nga nakita kuya 4 lang to tihambal niya mo ni latest subong aga ma'am amo ning 9. 9 number of Number of families 9, ang number of persons is 28. Amo na Kagkalabanan action art mga kabataan. may pregnant pa gani oh. Ti may Oo. 1 plus 1 ti kumo nga iloy kagang bata guro mo ning isip. Pila na lang kaadlaw action art Pasko na pero ti for sure hindi man na magpabaya ang city subong man si Kapitan Mijares dire kay manug Christmas no daan lain gid akong ara Gani. ko sa imo pa ni malay nga mag Christmas action art. Okay.
Baloon talang karon action art follow up. Sige, naman yun basi sa ko nara man PSP. ang taga DSSD karon ni record na lang lihog para nga Yes. at least may dugang mantang mga detalye pagid. Yes, action art kag ang mismo ay update man sa PSP kung Sabi ro fire ano protection ginang kung anong ginhalinan, oo. investigation nila. Yes, correct, action art. Live diri gyapon sa Barangay Banago Action Eden Aboso una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radio. Patrol Report. Salamat kidakson Eden Abuso direkta dira sa area sa barangay Banago. No duha ini okon sa purok mahilim mulaton sila subong. Ginbutang dira ang mga residente nga napiktuhan pero ti sa kitahanon nagluntad ang sunog kagabi. Now, naga-increase gamat-amat pa damo ang mga number of families and individual nga nahalitan sang sunog. Karon ang update gid kang kompleto siniya. Ano ang kadamuon pilagid bala ang nahalitan? Ti asto sa bulig matik naman ang city and of course ang barangay siling ni Cap hindi pagpabayaan ang mga residente niya nga naapektuhan sang sunog. Action Hotline. Masubo-subo ini bangod kay nagailapit na ang pagsaulog naton ang Paskwa 30 kadlaw lang nabilin amo paning tabo sa imobla no kawan-an kapuluyan bisan hayub-hayub lang ganing imo balay kun imo ginatiniran there's no other place like home no actually bisan ano pa kadakong balay mo kung kaysa o kung ang balay ginatiniran mo kundi iya imo no inang temporaryo ka lang nagtinerda nagdayo ka lang di kaya makapuway husto. Action Hotline. Pero bisan gamay lang puluyan mo kun imo kag dira kaya na matan mo nga nagatiner, ay do maka-revive ka gid. Action Hotline. Kanta no sa may luyag dira kag gusto makabulig sa mga residente nga napiktuhan sa sunog. Pwede nyo mapaagi diri sa aton kung kinanglanon dira nga may inog karga nga dalon didto kati kawayan mga imuon nga atop no liwat sa pagpatindog nila. Pwede nyo man ma-course through diri sa amon sa Action Radio Bacolod. We'll try our best nga mabuligan nga madulong sa mga residente nga nahalitan sang sunog. Action Hotline. Diya kita nakilala nga mga Pinoy sa bayanihan system. Sa tion nga mayara kita sa magkauturan nga nagaproblema ang biktima man sa sakuna o kon disaster o kalamidad diri nagabuhi ang aton sining kinaiya nga pagbinudigay. Kabay pa sining nga bulan sa Disyembre o nagilapit nga bulan sa Disyembre, kabigo naton ini nga temprano nga pagpamaskwa sa mga kauturan naton nga nahalitan sang sunog sa barangay Banago. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatang Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung anak,
ano nang nahuya ako magulang. Eh, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas namin sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya ako magulang. Eh, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay, isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git limit ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard.
When asked about how we were able to select Molokabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malhain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo nagbakal simpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si
ekstra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kag ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyong aduan ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kon pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubong mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Ari ba basa na lang ko ni alang na ko to, hindi na lang. Vincent Flores Teveso, Marcel Q, si muning tiyo ko nga bro ko nga gwapo, no? Si bro Tito, hindi man ngayon magtito ko, pero tiyo ko actually. Teddy Bilbao, ang iya misis sa tiya ko, no? Rosita Calarde, good morning, gid. Noel Amar, Jinky Dialagdon, thanks sa greeting, siling ni Noel. Araman si Ma'am Vanessa, kag Doc Matt Mayo, monitor man, si Priscilla Ramirez Elvirio Kamanga. Watching in si Palay, kuno si Elvin Tumakin Bro, si Icorba. Sige, si paring Alin Louie Himutia, diraman sa Kaliling, no? Salamat sa inyo da. Nagamonitor man gani karon gaga si Roderick Caspi kag paring Turco Jungko sa Isabela.
Ma'am Vanessa Mayo, si nga Jinky Jalagdon, i-check mo kuno Jinky ang imo passenger, ay kalain. So, si Regions Kaburog, Injay, Beligorio, Jeffrey, salamat. Fridalin Jill, na sinuro araman ni Nestor Figueroa, kag Erlinda May Sulako. Araman nagamonitor si Ma'am Jinky Silingya. Happy Thanksgiving. Good morning kuno kay Sir Arthur Jeff Villesor no? Si Ma'am Vanessa, Doc Matmayo, Mama Lulit Jalagdon, Papa Ju, Alma Uligon, Mikey Montilla, Nuwalamar, MG Season, and all my family sa Barangay Pandanon, DSP. Halin naman sa Arizona, USA, kay Ma'am Jinky Jalagdon. Halong gidra permi, Ma'am. John Mark Villoso, Arnel Po Di Samparado, thank you man. Sa pagmonitor, Danilo Halico, kapon sir wala ka mo kakuha sa Teresa report, may bunlanay dira. Ay gali, o sige i-check ta lang na. Salamat kid sir Danilo ha. Jocelyn Sirales Villarias, Imbong Jukampo, monitor man, thank you ginimbong sa Barangay Hall sa Maaw. Paring Chupoy Magbanwa, no dira sa Macau, China, good morning. Maribel Losterio Matiliano, Kagrichi Toribio, Aileen Suryaga. Okay? Oy, congratulations kali sa mga himamaylanon. Ang balita, amo niho, ang sa area sa Himamaylan, number 1 recipient sila sang 2022 National and Regional Anti-Drug Abuse Performance Award. Bangon sa intensifying nga anti-drug campaign upod sa DILG, no? Porque congratulations dira no kay Chief of Police Rinanti Humukan, City Health Officer kag subong man kay Mayor Raymond Tungson. Amo na iya no ang programa, ang tarang stakeholders nga buligay para sa sining nga programa kontra sa illegal nga droga. Congratulations sa inyo ha. Mayor Raymond Tungson, Himamaylan na Chief of Police kag sa City Health Office. Kag may isa pagid, no? Ang parte sa Awards for Environmental Advocacy sa Advance Green Sea nga program, Good Environmental Governance, LGO category. Di sila man nagdaogo. Congratulations sa inyo. Sige, i-plastar ko lang na kung iban nga mga awards nga ila sining nga nabaton. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100% Aksyon Radio. Paano mo pangingitiin ang damdamin? Lutuan mo. Paano mo patatatagin, pasisiglahin? Lutuan mo ng may pagmamahal. Maggi Kusina Serye. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mga kwento ng buhay, pag-ibig at pagkain sa isang kusina serye na handog ng Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi, ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Kung ang lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Ang isang problema ng mga magulang sa kanilang mga anak ay ang pagkahumaling ng mga bata sa paglalaro gamit ang iba't ibang gadgets. At dahil dito, hindi na sila makakain. Ano nga ba ang dapat gawin ng mga nanay upang malutas ang ganitong suliranin? May maitutulong ba ang pagkaing niluto ng may pagmamahal? Meron nga bang magic solution ang Maggi Magic Sarap sa ganitong suliranin? Malalaman po natin ang kasagutan sa kasaysayan ni Orfa dito sa ating dulang Maggi Kusina Serye. Malapit na, Pinoy! Malapit na katang matalo! Hindi, Junjun! Hindi ako magpapatalo sa'yo! Ayun na!
Bitoy, nag-text sa akin ng mami mo. Magtatanghalian na raw kayo. Nagugutom na nga po ako, Tita Arpa. O, Junjun, sige. Uwi na muna ako. Uy, dito ka na lang kumain, Bitoy. Para makapaglaro ulit tayo. Uwi na lang ako. Mas gusto kong kumain ng masarap kaysa maglaro. Ay, kaya uuwi na ako. Naku, Tita Arpa, sige po. Aalis na po ako. Oh, sige, Bitoy, mag-iingat ka. Oh, umalis na si Bitoy dahil kakain na sila. Oh, halika, kumain na rin tayo. Nakahain na sa mesa ang pagkain. Hindi ba po ako nagugutom eh? Kaya maglalaro na lang po muna ako mag-isa. Junjun, anak, hindi pwedeng malipasan ka ng gutom. Sige na, please. Halika na, kumain na tayo. Oh, tapos ka na ba, anak? Busog na po ako, Mami. Oh, paano kang mabubusog? Konti pa lang ang kinain mo. Siya nga naman na po. Abay, kumain ka ng marami para lumusog ang katawan mo. Ayoko na pong kumain, Lolo. Maglalaro na lang po ako. Bakit, Apo? Hindi mo ba gusto itong pagkain? Hindi ba ito masarap? Okay naman po itong pagkain, Lolo. Pero parang mas gusto ko pang maglaro eh. Pwede ba, Junjun? Bawas-bawasan mo ang paglalaro ng PlayStation. Hindi yan maganda sa iyong katawan at isa pa, kailangan mo pa rin mag-aral ng iyong mga lesson. Nagawa ko na po yung homework ko, Mami. Sige po, lalaro po muna ako. Sandali lang, Junjun. Bumalik ka nga rito. Hoy, ano ba? Nawalan siguro ng gana. Ay, nako, ewan ko ho, Itay. Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko. Baka kulang ka lang sa lambing at motivation. Kailangan kasi yon para mas madali mong makumbinsi si Junjun. Ay, namomroblema na ako sa anak natin. Hindi na makakain ng maayos. Para tuloy gusto ko nang kumpiskahin yung PlayStation. Wag ganun, honey. Meron naman tamang motivation para mapakain mo siya ng maayos eh. Pero Han, anong gagawin ko kung mas gusto pa niya ang maglaro kaysa kumain? Baka naman yung niluluto mong pagkain ng problema. Baka yun ang ayaw niya. Lagi nga yung paborito niyang scrambled egg ang niluluto ko. Noon, okay pa, pero ngayon parang tinatabangan na siya. Baka naman nagsasawa na siya. O kaya naman ay may iba na siyang hinahanap. Kaya subukan mo magluto ng ibang ulam. Paring Rolly, namomroblema si Missy sa pagpapakain sa anak namin eh. Nahihirapan kaming awatin siya sa paglalaro niya ng PlayStation. Parang Armando, yan din ang dating problema namin ng kumari mo. Oh? Oo, mahilig din kasi sa PlayStation si Bitoy. Kaya nga lagi silang magkalaro ni Junjun. Oo nga. Pero kapag tinawag si Bitoy ni Kumari para kumain, tumatalima agad siya. Iniiwan niya ang paglalaro. Dahil nga mas gusto niyang kumain kaysa maglaro. Masarap kasi magluto si Mrs. Oh? Bakit ba masarap magluto ang Mrs. mo? Ewan ko. Hindi naman ako nagtatanong sa kanya. Baka pwede mong itanong kay Kumare at baka sakaling makatulong yun para makumbinsi namin si Junjun. O sige pare, tatanungin ko si Mrs. At sasabihin ko rin kaagad sa'yo kung anong sikreto niya. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie
Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggi Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. At ngayon, balikan natin ang kusina serye. Handog ng Maggi Magic Sarap. Ano ba naman yan, anak? Hindi mo na naman naubos ang pagkain mo. Ayoko na po, Mami. Bakit? Ano ba talaga ang problema? Hindi ba masarap? Magandang tanghali, Kumaring Orfa. Pasensya ka na ha, hindi na ako kumatok. Hindi kasi nakalak yung pinto eh. Okay lang, Maring Telma. Oh, anong laman yung dalamang mangkok? Ay, ito, scrambled egg. Di ba itong paborito ni Junjun? Oo nga eh. Pero tingnan mo, scrambled egg din ang niluto ko. Pero halos tinikman lang nitong inaanak mo. Eh di subukan mo itong luto ko at baka magustuhan itong si Junjun. Oh, Junjun, eto oh. May niluto akong scrambled egg para sa'yo. Wow! Ang bango po, Ninang! Parang ang sarap kainin! Sige, para sa'yo talaga yan. Ba! Ang sarap po nito, Ninang! Sige na, Junjun. Kumain ka na at magpakabusog ka. Ang galing naman, Maring Telma. Ang dami nakain ni Junjun. Bakit ganon? Pareho namang scrambled egg ang niluto natin, pero mas nagustuhan niya ang luto mo. Ubos ang laman ng mangkok. Ano ba meron sa luto mo na wala sa luto ko? May ginawa ka bang magic? Oo, Maring Orfa. Meron talaga yung magic na sangkap. Ang Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sarap? Okay ah. Sige, mula ngayon kapag nagluto ako ng scrambled egg, lalagyan ko rin ng Maggi Magic Sarap. Hindi lang sa scrambled egg. Dahil kahit paanong putahe ay magiging masarap kapag merong Maggi Magic Sarap. Pero sa totoo lang, Mare, yung kalakip na pagmamahal, yun talagang importante. Dahil mararamdaman ni Junjun ang sarap ng iyong pagmamahal kung masarap din ang kanya kinakain. At dahil doon, hindi mo na siya kailangan pang i-motivate. Dahil magkukusa na siyang kumain ng kahit anong ihain mo sa mesa. Hindi ko na nasabi sa'yo, pare. Dahil si Mrs. na mismo nagdala ng pagkain sa anak mo. Oo nga. Nagustuhan talaga ni Junjun ang scrambled egg na niluto ni Kumare. O edi, solve na ang problema mo. Oo, dahil iniiwan na ni Junjun ang paglalaro tuwing tatawagin siya para kumain. Alam mo, pare, mapalad tayo sa ating mga misis. Dahil bukod sa masipag sa bahay, mapagmahal pa. Pagmamahal na naipadadama nila sa atin sa pamamagitan ng masarap na pagkain. Hindi lang sa atin, kundi pati na rin sa mga anak natin. Korek ka dyan, pare. At nagpapasalamat ako sa Maggi Magic Sarap dahil nabigyan niya ng magic solution ang problema namin kay Junjun. Masarap nga pala talaga, honey. Kaya hindi na ako nagtataka kung bakit ganado laging kumain itong si Junjun. Opo, Daddy. Masarap na pong magluto kayo si Mami. Pati nga ako napaparami na rin ng kain eh. Salamat naman at nagustuhan yung lahat ang luto ko. Kaya naman, mahal na mahal ko rin kayong lahat. At ang nagmamahal, nagmamagi Magic Sarap. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal.
nalulungkot. Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Tamang motivation at tamang pagkaing sinahugan ng Maggi Magic Sarap ang siyang tugon sa mga batang tinatamad kumain. At kakaiba namang talaga ang dulot na sarap ng Maggi Magic Sarap. Siya nga pala mga kaibigan, ang scrambled egg recipe na ginamit sa kusina seryeng ito ay matatagpuan sa maggi.ph. Maraming salamat po. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ongkis ana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Aksyon na hotline sa gihapon biyernes kita nga presentation. Oy, happy birthday gali ika 18th birthday karong adlaw sa kay Inday Norica Magbanwa ang unika iha no ni SM kag ni Aksyon Eric Magbanwa naga sa ulog ika 18th birthday subong nga adlaw. Action Hotline. Mga bata, sumundo ko dugin na panghunos lang to, no? Naligad to mga anak ta, kakalamang lang subong ho. Dumay dalaging ding na ko iya. Oh. Tiyan mo, amo gina. Butang balon, samtang nagadakong bata mo, nagamalaman kita. Dugay-dugay ni mabatyag ka na ni mga ulo arthritis. Pasalamat ko, duway pa ko gabatyag to mo. Pero mapapunggan mo kung si Action Alvin yung ginapaligban niya, ang buhok nga nagaputi. Grabe siya mo. Ang ginapaligban niya, nga nagabukay ang buhok niya. Action Hotline! Oh, kay okay pa man niya mo, way problema. Nagapalaniga pa siya gani. Gapalaniga. Di okay gidyang lawas ni Action Alvin niya.
Ang ginawuri iya ang iyang buhok nga nagabukay. Bao puwerte. Hindi mo na mapungga na mo gina. So happy 18th birthday karong adlaw kay Norika and the rest sa mga nagahiwat sa ila birthday. Happy birthday gid sa inyo no? Kabay pa nga malipayon kamo sa pagsaulog sa inyo kadlawan subong nga adlaw. Ayos Now, hindi pa available si General Inocencio Pasaporte kasi lang kukwaan ko sa tani bla reaction kay may-ari na confirmation no? Sang nagpagwa na sang advisory kag confirmation ng Armando Sumayang Junior Command New People sa Army sa pag-ako nila no sang ambush nga nagluntad dito sa may sitio Kambugiot, Barangay Kamindangan, si Palay City kahapon nga adlaw ti duha ni ka member sang Intel Operatives mong isa gali ni do manog retire pa niho. Oh. Ti galing ti amo ng tabo. And danay, ariyo may isa man ko kabalita pakaronan ko ni kay timpo ko kuan gid very very limited subong. Basta gani Monday Wednesday kag Friday, tama ka limited ang aton time. May-ari man din nga nangayo bulig sa Aksyon Radio, kapanukot iyaho, party pa ni sa maskaraho. Nano ni man, nga why ni sila mabayaran, no? Aber, i-check na karon dugay-dugay, no? Kag mga regulation, ngot iya sa vendors, mga ambulant vendors, nga tiya mo nang ginapatutukan, sang alkalde right after nga nag-viral man to remember last time, nga may ara sang ginbaligya iya nga mga ginprito nga manok bla no ang Chicken Joy ati natabo isos may mga nagahulag iya bangod sa kadaan na siguro putong natabo no may nagapamangkot di siling niya sir ano tong party sa kwan ang party sa natabo sa may area sang Talisay Action Hotline. Ate karon ko makay-chimpo pa ko balikan ko na no kag makuha kita update kuwaon taman sa kay Vice Mayor Ayan Villaflor kung ano tong update na sangin buligan niya kag sa investigation sang kapulisan sa Talisay City PNP. Janilo Sansino ga monitor sa kando ni upod na sila mga taga Vice Mayor's Office sa kando ni salamat gid sa inyo sining pag monitor no kay Sir Benji Urot. Thank you gidra. The rest sa mga staff dira sa Vice Mayor's Office sa banwasang kanduni no. Thank you gid sa pag monitor nyo permis aton sining program. Sa kay Sir John Perido Sir John, morning thank you gid sa pag-monitor. Alas 9:21 nagaling Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang tutumonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon, feeling ko pasensya na pili ang atong income, kulang gina sa atong ginagawi man. At sige lang pang kaya basta kaluyan, mangitakan ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ihi, nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di
amo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duha ng mga kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa. Kaya hindi lang Putaway na gina, hindi na gin magtugot. No? Anyway, ang mga mensahe nyo ay tamalabutan karon na lang lihog sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Cantong. Aksyon Hotline! Ginopdan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Henry Espulgar, backup si Sir L. Ridotilio sa aton IT expert. Kaupon man si Aksyon Dorel Cabato. Ako naman Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!